Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nga pangunang mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, vaccination plan sa siyudad sang Bacolod aprobado na sang DOH. Kaso sa COVID-19 sa probinsya, liwat nagsaka. Sa balita nasyonal, Sinovac vaccine ginalauman magabot sa Domingo nga adlaw. Survey nagapakita nga mga estudyante wala gana sang blended learning. Sa balita international, state of emergency sa pinakabahin sa Japan natalana na nga kakason. Sa sports, Gobert kag Clarkson ginpangunahan ang Jazz sa pagdaog batok sa Lakers. Balita entertainment, Lady Gaga maghahatag sang $500,000 nga padya agod may mabalik ang iya duha ka ido. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istorya ng mga tips paano hibaloon ang palibot antes magsaylo sang balay. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugawahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Pebrero 26, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang northwest monsoon o kon hangin amihan ang nag-aapekto karon sa extreme northern Luzon, samtang ang easterlies naman ang nag-aapekto sa nasilangan ngawahin sa Pilipinas. Ang Western Visayas, kalakipang Negros Occidental, kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumon ang kalangitan ng may lapta-lapta nga pagpaulan, bangod sa easterlies sa kon localized thunderstorms. Mahinay tutog kasarangan ng huyop sang hangin gikan na sidlangan, padulong nakatunda na sidlangan ang ma-eksperyensyahan sa isla sang Negros. Ang baybayon mga makaray naman tutog kasarangan ng pagdapya sang balod. Ang taob, las 11:59 karon nga aga, mahunas naman, ako naghunas naman kay na las 5:38 sang aga. Ang adlaw ng butlak las 6:05 kay na, magatunod naman na 5:58 karon sa hapon. Ang temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius, tutob sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Yes, good morning na sa aton nga mga ka-aksyon. Kumusta naman kamo dira? Seka rin kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Good morning sa aton dira nga naga-monitor sa Facebook kay Homa Lumena, Arnold Arnaiz, Michael Jurisprudencia Sueta from Singapore. Good morning. Sige. Sige, hindi si RR kuno hindi sinamon kompetensya kay FM siya kuno. Okay, sige. RR pa good morning kuno palangga ako Dennis. Ay. Kay Dolfo Laonor, noy, mangaga sa imo noy. Good morning. Kag may landa nga pag negosyo sa imong arroz caldo ano? Nonoy Alacapa. Good morning gid sa imo. Kay Migo na to no parto, Juan Bolgallo, Mike Agamandra sa may Las Vegas, Nevada. Michael June Season, ginatamyaw niya happy 70th birthday sa katita niya kay Norma Season sa Barangay Pahanukoy, Baybay. O kundira sa Pahanukoy, Baybay from Chateau Ilis. Okay. Sige. Kay Asuncion Lapore, good morning kuno sa mga maestro ni Alex sa Lopez Island National High School kay Sir Calib kag Sir Galang. Romeo Havilona sa kay Harry Robles. Good morning man. Kay EJ Manalo, maayong aga man. Rose Wenner, good morning dira sa imo. Kag kay Teresa Linaha Kayaw sa Bago City. Good morning. Kag good morning ma'am from Anbela.
Have a blessed and wonderful Friday to each and everyone. Ryan Demi from Saudi Arabia. Shout out lang sa Demi family. Kag dira man sa kay wag na makita si Judy Dan, no? Sang Austin, Texas. Basi busy siya action Basi boy. busy sa siguro, no? Or basi ara man siya way lang siya ga-comment. Correct. Oo. Good morning lang. Morning lang dira. Kag kay migo naton Phil Alonsagay dira sa Tokyo, Japan. Good morning man kag kay Ma'am Eleanor Fukuda. Mayong aga dira sa inyo sa Japan. Kabay pa nga ano the lift na to, no? Ang iban nga mga emergency status nila, no? Yes. Bypass safe lang kamo dira, no, sa may Tokyo, Japan. Kumari ko Jean Buarom. Good morning man sa imo kay pare Arlene Buarom, maayong aga. Virgo September. Salamat man sa padayon nga pag monitor diri sa Action Radio. Top fan na ni sa subagi, no? Sa kay Christine Minias Villalobos, good morning. Of course kay Ma'am Vanessa Mayo. May gin-send isa ba sa amin comment isa lang ako ano na may paubra nga t-shirt lang nga nami nga design. Basta ka namin ang design. Sang t-shirt. Sa t-shirt. Oo. Okay. Ang si Arbla niya hindi nyo kuya kompetensya ha kay FM kuya AM ka mo. Wala kung kompetensya ka tudluan ka na Action Dorel sa mga Yes, taga-angkat wala, cheat ni Action Dorel, no? Yes. Sa- Wala problema. Gali. Importante gadulong kita sa serbisyo publiko. Yes, bo. Yes. Diba padlagan counselor sa Luzon, ano? Kay Rain of Flor Duran Braga, oy parente ko niya taga Victorias, no? Sa kay Otay Benedicto, monitor dira sa Victorina Heights, Mansilingan. Kag sa kay Kate Cardones, good morning sa imo. Kag kay migo naton Noel dira, no? Sang AC Parts, good morning. Arat na karon kay may si Ma'am Van na gin-send na nga kwando daw design. Sa akong sa watch party ko arede na. Sige, standby aray sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginkompormaron ni City Administrator kag tagpamuno sang Emergency Operations Center MANG nga aprobado na sang Department of Health ang vaccination plan sa syudad sang Bacolod. Sunod kay ang sa bugos nga Western Visayas, ang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Iloilo pa lang ang ginaprubahan. Doa pa ni ang 75% na nga preparado ang syudad bago na kumpleto na ang vaccination roadmap kang kulang lang amo ang aktual nga pag-abot sang bakuna kontra COVID-19. Palayag ni ang padayon man ang pre-registration sa mga barangay rason nga hindi tanan ang nakapasa na sang report. Sa karon padayon pa ang ginapatigayon ang education campaign para maatagan ang mapumuluyo kung ano ka-importante ang pagpabakuna. Daw 75% na kita sa aton vaccination program. So approved na kita. Sa Western Visayas, duwa pa lang kita ang mayara na approved nga vaccination plan, no? Ang province of Iloilo at ang city of Bacolod. Ang kabahin sa payag ni City Administrator Ang. Natala na ang pagatalakayon sa meeting sang EOC upod ang saliga ng mga barangay sa Bacolod subong adlaw Biyernes sa nagakaigo nga sistema angot sa nagapaday nga vaccination registration nga ginapatigayon sa tagsa ka mga barangay. Suro kay liga ng mga barangay President Councilor Lady Gles Gonzales, isa sa mga prioridad nga ila pag-aaktuhan amo ang pamaagi kung paano mapadamo ang numero sa mga Bacolod noon nga nagaparehistro para sa vaccination program kontra COVID-19. Dugang pa sini subong man nga adlaw, may baluan kung ano na ang kadamuon sa mga pumuluyo sa tagsa ka mga barangay ang tigay nga nakatapos ang pagparehistro para sa amo nga programa. Sa
Samtang madamo pa nga mga kagabitan ang kinanglanon sa syudad agud makompleto ang pagplastar sa storage facilities nga plano ipahantang sa annex building sa kilid sa Bacolod Government Center. Sunod kay Councilor Renesito Navarro, hindi lamang ang pagpreparar sa building ang ginatinguan sa syudad nga matigayon pagi sa City Engineer's Office, kundi ginalakipan man ini sa pila pa ka makinanglanon nga mga kagamitan nga natalana pahamtangan sa COVID-19 vaccine. Duga pa ni Navarro, prioridad sang lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod nga matapos ini nga pasilidad antes mag-abot ang gintalana nga petsa para sa delivery sang bakuna. Amo na gina-propose sa buong, among other proposals, so amo na nag-appear nga mas acceptable. Tignan mo pa, magastuhan pa na. Si Ara na sila ni Engineer Loben, silang in charge na, sila Engineer Bones, ang ating engineering department, ang City Health. Ang kabayan sa payag ni Councilor Renesito Navarro. Nadugangan sa 72 kabagong kaso sa COVID-19 ng Western Visayas. Sa ginpagawa nga datos sa Department of Health 6 kahapon ng Iloilo ang may 27 kabagong COVID-19 cases. Negros Occidental may 21, Iloilo City may 15, Aklan may 8 kag Capiz nga may 1. Wala sang bagong kaso ang Bacolod kag Antique. Gin report sa DOH 6 nga 33 ang dugang nga recoveries. Kunyara na sa 22,861 ang total recoveries. Nagapabilin sa 739 ang patay. Sa Region 6 ang Western Visayas ang may 1,099 ka aktibong kaso sa COVID-19. Liwat nga nagsaka ang aktibo nga kaso sa COVID-19 sa Negros Occidental samtang nabuhinan man ang kadamuon sa mga lugar nga COVID-19 free. Sa record sa Provincial Incident Management Team, tubto Pebrero 24, nagsaka sa 78 ang active cases rin sa 59 sa tong Pebrero 23. Ang syudad sa Silay amo may pinakamadamo nga pagsaka sang kaso nga may 24 halin sa 12. Liwat man nga naka-record sa isa ka aktibo nga kaso ang 4 ka mga lugar nga nag-zero active case na sa tong Pebrero 23. Ang 4 amo ang Binalbagan, La Castellana, Pontevedra kag Victorias. Nagtipon sa monumento ni Benigno Ninoy Aquino ang mga miyembro sa Federation of Urban Poor o kon fed up sa pagdumdum sa ika-35 katuig sang EDSA People Power Revolution kahapon sang aga Pebrero 25. Sa mga kaywatan, ginpahayag ni Joy Harabelo, Fed Up Provincial Coordinator nga sang tuig 1986 nag-isa ang mga pumuluyo agud mapahalin sa poder si Anay Presidente Ferdinand Marcos kag naangkon ang demokrasya. Dugang pa ni Harabelo, paagi sa demokrasya dapat maghiliusa ang tanan agud pamatukan ang revolutionary government kag charter change nga ginadihon sang bag-o nga administrasyon. Manawagan man sa mga grupo sa administrasyon ni Duterte nga magtutok sa ekonomiya sa pungsod kag trabaho para sa nadulaan sang trabaho bangod man sang pandemya. Pasan yung punta ang paghiliusa para mapapili ng demokrasya. Amugid niya ang natabo sa EDSA, no? Tungod paghiliusa sa mga Pilipino sadto, natigayon nga mapukan si Marcos, napukan ang diktatorya, napukan ang represyon, ang abusar, ang korupsyon. Kabahin sang pahayag ni Fed Up Provincial Coordinator Joy Harabelo. Nagpatigaan man sa hublag protesta ang bagong alyansang Makabayan o Bayan Negros kag Movements Against Tyranny sa Fountain of Justice sa Dalan Luzuriaga, Araneta, Siyudad sa Bacolod kahapon sang hapon. Ini ang kadungan sa pagdumdum sa ika-35 nga tuig anibersaryo sang EDSA People Power Revolution. Nagapatay ang grupo sang Bayan Negros ng isa ka maayo nga modelo ang natabo nga pagpagbato sa mga Pinoy agud maangkon ang demokrasya kag mauntat ang diktadorya ni Anay Presidente Ferdinand Marcos. Sunod kay Bayan Negros spokesperson Ireneo Longinos, amin sa isang EDSA ang dapat man ikabuhi sa mga panahon, ilabi na nga nagaanto sa kapigaduhon ang madamo nga Pinoy sa idalom sang Duterte administration. Duha pa ni Longinos sa tion man sang EDSA nag-isa kag nabinuligay ang mapuluyo sa piyak sa kabudlayan kag muman inyang dapat nga himuon subong nga panahon sang pandemya. Opisyal nga ginlansar sa siyudad sang Bacolod kahapon Huwebes ang Negros for Lenny, isa ka independent multi-sectoral coalition sang mga persona nga nagduso kay Vice Presidente Leni Robredo nga wagpapili bilang presidente sang Pilipinas sa tuig 2022 nga eleksyon. Ini ang kadungan sa ika-35 katuig anibersaryo sang 1986 EDSA People Power Revolution kahapon niya adlaw Pebrero 25, 2021. Sunod sa isa sa mga leader sang grupo nga si Anay Governor of
Rafael Coscolwela, nagapati sila nga kwalipikado si Robredo agud pamunuan ng pungsod base sa mga maayos ni nga public service track record, dedikasyon kag integridad. Ginpangabay sa grupo sa publiko nga updan ang ila kausa kag suportahan ng ila pag-engganyo kay Robredo nga magpapili bilang presidente. Sang Pebrero 24 nag-anunsyo man sa ila suporta kay Robredo ang grupo nga bunyog pagkakaisa sa Negros. What kind of president do we need? May ara dira na pulo ka basic criteria. Kag amo ini ang amon ginalantaw nga angay pangitaon sa isa ka mangin presidente sang Pilipinas. Ang kabahin sang pahayag ni Anay Governor Rafael Coscolwela. Action Radio Philippines Standard Time na 7:19. Sinovac vaccine ginalauman nga magabot na sa Domingo nga adlaw. Samtang survey nagapakita nga ang mga estudyante wala gana sang blended learning. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa complete management. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan. Good morning. Excited ko Excited kasi mo. magtamyaw kay Maria Teresa kanla sa beer. Good morning. Kag kay Jen Oiseser, may agaman, kay Che Zamora. Good morning sa akong utod, sa utod niyo sinang Dory, kag Bobby, kag Raquel, kag sa kababata niya nga si Wilfredo. Gapaan ni sila subong sa Barangay Busay Bago. Ay, Wow! sana all, no? May lang magapaan ni Ani, action boy, no? Mano. Junigel Luyas. Sa kay sila ni Jean hello sa tanan ng Action Radio Energy Fans Club. Jovito Octavio, good morning man. Kay Maria Rivera Murayama, mayang agaman sa imo. Kay Alex Fuentes, Irene Petua, kay Tiraiza Las Piñas. Monitor always sa program. Family Las Piñas sa Sipalay kag Villaram sa Don Salvador, Benedicto. Carol Montuya, ginapatamin niya si Sister Veronica Hamiles ang La Consolacion College, Camarines Sur.
Just want to thank ARB live here on FB for the latest update. Sila ni Ma'am Vanya sa Mayo. Yes. Kung hindi dahil sa inyo, wala kami kalibutan sa kalatabo dira sa Negros ka province. Again, thank you. Thank you man sa inyo, Ma'am Van. Christine Menias Villalobos. Bia Jonathan, good morning sa kay kumpare mo, Action Doors. Yes, kumparing Bia Jonathan. Kamusta mga pudding kagin sa imada? Yes, kaga mga bugas. Oo, pwerte, no? Grabe ka negosyante. Archie Aba Sabiate Nilias, watching from Isabela. Renmar Malacad Colyantes, watching live from Riyadh, Saudi Arabia. Regards ko sa Colyantes family sa Pontevedra. Pilton Lipura, dira sa Proxabis no, sa kay Summer Sean, Moy, God bless gid sa inyo. Sa Pasay City sila iya. Sige. Si Alex may Vice President mo sa iya ya. Vivian Gumban. Vice President. Ano ba ya? Zillanes for Vice. May araw sa Vice President. Joval Trinidad. Eden Sapanta Kasuyon sa Binagintinan, Kabankalan. Jamel Florendo. Kag kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Pretty Mahilom, good morning mandira sa imo. Remia Garcia, may agaman. Kag kay Mary Joy, ano nga nang pilihan Mary Joy man? Camero, good morning. Dumalim, tanong pa Action Boy. Dumalipat pa ko. Sige. Kaya happy birthday, of course. Sa tanan niya may birthday, subong nga adlaw. Ano so ganito, 26? Bawa doon lang kadlaw, matapos na ang Pebrero, no? Yes. Sige lang. Dugay-dugay, December naman eh, Paskuhan na naman ta. Of course, pinaka naming bulan. Doon, na-miss talang galing ang mga activities mula last December, tungkol sa pandemic. May kita mga Christmas party, may mga Christmas party ko pero laban mga virtual na ibang level. Mga virtual na Christmas party. Hans Kabaluna, good morning mandala sa imo kag kay Nonito Novero sa Granville 1 sa Mansilingan upod sa iya mga kaingod. Nasanday Choy Romeng, Toto kag Nerissa Gonzalez, Andres kag Lisel Bironio. Mayong agaman sa imo dira sa Mansilingan, Bacolod City. Yes, bongga. Mo gini ano. May si Action Eden gapon niya may ban. May ano siya? Ban ban ang hair. Doon si Mada sa ulo ha. Ang hair? Oo. Okay. Doon may si Mada sa ulo yung bla. Ay, gali ka. Oo. Doon si Mada. Sige, bulburan mo kalamay. Kay man. June Marie Radok. Siya kapon. Amo na guro ko, hindi ka kapaligo. Ay, kalay. Good morning, Action Eden. Energy. Kalay, no? Do, gina-istoryahan niya lang ako kagapon. Do, makadlaw ko mong. Pero actually, nakakadlaw, ginman ko. Pero wala ko lang gintudo-tudo. Iwan mo lang to. Nahamot ka lang, abe. Sige. Standby na kita sa aton mga balita nasyonal. Diri sa Action Balita Morning Edition. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Action Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Action Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Action Radio Bacolod, number 1. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon,
may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna. Sukalita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:29. Detalye na sang mga balita nasyonal. Ginanunsyo sang Malacanang nga sa Domingo ng adlaw mag-abot ang gindonar sang China nga 600,000 ka doses sang Sinovac vaccine. Ginapaabot man nga umpisahan ang pagbakuna sa masunod nga adlaw. Sa press briefing, ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque, ang gobyerno ang kinanglan lamang nga magpreparar sang isa ka adlaw para sa rollout sang bakuna. 3 na ka mabakuna ang mayara sang Emergency Use Authorization sang FDA. Una ang Pfizer, ikadua ang AstraZeneca, kag ikatatlo ang Sinovac. Sa nagligid nga Lunes, ginpahayag ni FDA Director General Dr. Eric Domingo, ang efficacy sang Sinovac ay yara sa 65.3%, tubtob 91.2%, apang 50.4% lamang ini sa mga health workers nga may COVID-19 exposure. On hold sa karon ang rollout ng COVID-19 vaccine nga Sinovac gikan sa China, kasunod nga ginatalakay pa sang immunization experts ang pag-alokar sang 600,000 ka doses. Sa Domingo nga adlaw mag-aabot ang mga bakuna nga gindonar sang China. Sa joint statement, ginpahayag sa DOH kag National Task Force, ang National Immunization Technical Advisory Group, ang maghahimo pa sa opisyal nga rekomendasyon sa gobyerno angot sa allocation sa Sinovac. Una na ginpahayag sa Department of National Defense nga 600,000 ka doses, 100,000 dere ang magakadto sa empleyado kag miyembro sang militar. Ginpangwala naman ni Labor Secretary Silvestre Bello III ang report nga ang mga Pinoy nurses kag OFWs ang baylo para sa COVID-19 vaccines gikan sa United Kingdom kag Germany. Sunod kay Bello, ang mga Pinoy nurses kag OFWs ang dapat makabaton sa COVID-19 shots antes makahalin padulong pa UK. Unang ipakabalaot si Bello matapos ginaligar nag-istorya ni kay UK Ambassador to the Philippines Daniel Price o Cruz para sa vaccine donations. Sa baylo sang 5,000 kada tuig nga limit sang overseas deployments ng Pinoy health workers. Gipagahiwala man ni Cruz ang ini nga kasugtanan. Sunod sa opisyal, wala ini sang ihibalo sa estado sang bakuna kag luwag lamang masiguro nga safe ang mga nurses o tiyon nga sila ang ipadala dito sa UK. Ginpahayag man ni Bello nga ang Pilipinas ang may oversupply sang mga nurses. Kapin 4.4 milyones ka mga estudyante sa Pilipinas ang wala nag-enroll sa school year 2020-2021 base sa resulta sa survey sa Social Weather Station. Kadungan siri nagwa man sa ginpatigan nga survey nga madamo naman nga mga estudyante ang wala sang gana sa blended learning. Wala labot diri sunod sa mga manunudlo, nagaduda na sila kung mayara gid man sa nagakatun-an ang tanan nila nga mga estudyante bangod sa panibago nga sistema nga ginapatuman. Base sa survey, 87% o kung masobra 29 milyones ka mga estudyante, nagaedad sa 5 to 20 anyos ang padayon nga naga-eskwela, samtang may 13% naman nga wala nagpa-enroll. Nagsaka na sa 4 ang patay sa shootout sa tungas ng PNP kag PDEA sa Commonwealth Avenue sa Quezon City sa tuwing Miyerkules nga adlaw. Magluwas sa 2 ka pulis, may narcotics agent kay isa ka informant ang napatay sa among nga insidente. Sunod kay PDEA Chief Wilkins Villanueva, ang 3 ka PDEA agents nga una gindeklarar nga critical ang kondisyon, ang stable na sa karon. Iga-establisar ang kung igatukod ang Joint PNP PDEA Board of Inquiry para maimbestigahan ang insidente. Una na ang ipahayag ni PNP spokesman Police Brigadier General Ildebrande Usana
nga hindi maapektuhan ang operational relationship sang duha ka mga ahensya. Ag sa katapusan nga balita national, nagdesisyon ng Korte Suprema nga nagatugot sa mga bata kung luyag nila nga usaron ang apelyido sang ilang mga Iloy. Sa kaso sang Alanis versus Court of Appeals, nagpangabay ang nagpetisyon sa Regional Trial Court sa Zamboanga City, Barangay 12 nga ilisan ng iyang ngalan. Sunod sa nagpetisyon ng iamay nga si Maro Alanis Isi Mafranca, kang Iloy amo si Jamilia Imelda Baliaho I Al-Rashid, samtang ang ginhatag sa iyang ngalan sa birth certificate amo si Anacleto Baliaho Alanis III. Gusto sa nagpetisyon nga kakaso na apelyido sa iamay kag usaron ang apelyido sa Iloy nga Baliaco. Gusto man sa nagpetisyon nga isla ng iyang ngalan nga Abdul Hamid halin sa Anacleto. Sunod sa nagpetisyon 5 ka tuig pa lamang inisa nga nagbulagay ang iya amay o kung ang iya mga ginikanan kag ginpadako siya sang iya Iloy. Sa 15 ka panids nga desisyon ni Justice Marvic Leonen, ginpahayag sang maestrado nga nakasaad sa saligang o kung nakasaad sa konstitusyon ang fundamental equality sa mababae kag lalaki kung layi ang paghahambalan. Nasaad man sa desisyon sa Korte Suprema nga ang mga legitimate children ang principally makausar sang apelyido sang ila amay, pero ang principally ang wala nagabot silingon sang exclusively. Suno pa sa Korte Suprema, pwede nga usaron sang legitimate children ang apelyido sang Iloy nga hindi makonsiderar nga illegitimate. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:34, ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal, kaiban pa. Sa pagbalik sa Action Balita Morning Edition. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Sige, good morning na dira kay Hugh Christ Gabriel sa may DK Kapihan sa La Carlota City, no? Kay Genevieve Dapitan, Miss Dorel and Tito Boy, good morning. Sige. Sa kay Jesselyn Andrada Tiangson, sa kay Marilo Kahilig, kag kay Raymar Beranio Lingoste. Good morning. Sa kay Lito Dayap, may agaman, Yasakate Cardones, good morning kag kay amigo naton, Sir John Chong, sang Task Force Kasanag, kag dira sa kay Kati, good morning man. Riquitilio Hoven, good morning. Sila ni Alex Montesa niya, tani may jingle man o kon song Andiels ang ARB ko, no? Ano man? Tiaryo, we are BEST, best among the REST, rest. Ano na yan? Ano, no? Ganun. Tiyan mo na yell, songs and yells. We are BEST, best among the REST, rest. With a V. With a VIC, with a T, with a TOORY. Victory. Victory is our... Ano?
Sang mga kuan sa una, mga cheering contest bla. Kaya intra ka na? Oo, kaya. Tanan na lang intrahan mo yan, oh. Ay, of course. Leader niya bala sa field demonstration. Yes. Leader niya bala sa field demonstration, katry ka na? Oo, Ka na? Oo, kinara kami na yan kada high school day namon. Oo. Mm. Laing nga na niya ang uniform sa mga leaders ang sa likod. Correct, oo. Pakita ko bala karon si mong picture. Mabilib ka gid ya? Sang elementary ka pa? High school? Hindi, high school na ko. Sige. Pakita di karon kay para magbilib ko. Kay Maria Luing Melos, good morning dira sa imo Luing. Again, thank you sa imo diri nga again padala. Kag bo nag-effort gid sa kapon kadto di. Yes, thank you so much sa peanuts and dinuguan. Yun ang bala niya pa to si guard sa Sagwa. Nya si Boy Duran ito sa amon, panawag namon siya si Nato na. Super share. May ko share ko lang. Basta gani may batian ka magtawag sa Konats. Taga-bago ina. Perfect. Pero ako magambal si Muya classmate, taga-pahano ko. Okay. Muna. Uy. Damo mo ko classmate ya. Kau pa ya, Action Boy D. Evelyn Nepomuceno, good morning man sa imo. Nice day watching from Mansalayaw, La Castellana. Yes, damo. The Action Boy tourist spot. Yes. Sa Mansalayaw. Mansalayaw? Subong nag-bloom na mga flowers to sa Mansalayaw. No, doon ka Japan, no? Japan vibe dito, Action Boy. May mga yellow. Ay, Japan, Korea. No, yellow. Di ba? Daw makita ko yellow nga flowers. Yes, makita ko puti. bongga. So, dapat makadto kita dito. Sige, required. Mag-enjoy sa mga flowers. Alright. Robert Roba, good morning man. Maui Kanyada. Sa kay Glenn Santa Ana, dira sa Baguio City. Good morning. Kay Engineer Ernie Earl Bailon. Good morning man. Sa kay Attorney, tami ako si Attorney Alan Galunan, bala? Ang City Legal Officer sa Baguio City. Kag si Pearl Galunan. Sa kay Kapitan Rosine Distrito, no? Kapitan, Kap, morning dra sa imo, kag kay Jade, mang agaman. And of course, Action Boy, good morning man kay Kagawad Milagros Alit. Yes. Oo. Pero may na siya nag-message siya kung Action Boy. Yes, good monitor morning. gid sila sa Basta tantamyon mo gid siya kay attendance na mo. Oo. Si Kagawad Mira Polidario, good morning man. Ulay Abalahon. Wow. Ilan yung mga pasahero ko kahapon mo, puro mga kagawad, bala? Bongga. Ka mga bugat. Nag-litik. Doon na, ano sa bugat. Kalay, wala ko reklamo sa Action Boy kabugat kung sa masakay kagapon. Kung sino mo itong sakay na Action Boy kagapon, pagpa-slim na ka. Gleniel Paloma, Palmon. Nya, Sir Boy, dalaga pa si Ma'am Dorel. Ay, dalagang dalaga. Yeah. Ulay! Anong ulay? Dalaga? Virgin. Bongga. Ulay. Maria Teresa Ovelenia. Hiligay non-term. Hiligay non-term. Ang virgin naman ang ulay. Ulay kagula sang dagta. Puwerte ka dalang-dalong mga term. Very sinang-una. Doon mo sa lamisa, ano gani? Latok kalanaan. Latok kalanaan. Itulo na sa amon sa una. Tiyang teleponok, balo ka? Ano? Sa Ilonggo, gidya? Wala. Hunghungan. Ay, no, but ako one time kay Action Fred. Hunghungan. Hunghungan. Aksyon Balita Morning. Sige, standby na. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:42. Kag sa detalye, Balita International, plano sa karon sa Japan nga kakasud na ang coronavirus state of emergency sa Osaka, Kyoto, kag apat kay iban pa nga prefectures. Ini ang kasunod sa dalay nga pagnubo sa kadamuon sa manatapikan sa virus. Ginpahayag ni Prime Minister Yoshihide Suga nga ipabilin sa gyapon ng state of emergency sa Tokyo kag sa tatlo ka mga kaingod nga prefecture tubtob Marso 7. Sunod diri nga magapatigan sila anay sang pagsinapol kon kakasunman ang state of emergency sa Kyoto, Tokyo, Hyogo, Aichi, Fukuoka, Gifu, Tokyo, Kanagawa, Chiba, kag Saitama. Umpisa naman nila sa Abril 12 ang pagpabakuna sa COVID-19 vaccine sa may mga edad. Madumduman sa itong Pebrero 7 dapat magatapos ang state of emergency apang ini ang ginpalawig sa isa pa ka bulan tubtob Marso 7.
Sa balita sa matag sa pagnegosyo, ginaduso karon sa isa ka grupo sa top financial executives sa Kongreso nga magpasar sang hagna nga nagatuyo nga makahatag sang financial assistance sa mga naapektuhan nga micro, small kag medium enterprises. Sino sa grupo samtang ginadayaw ng Kongreso sa padayon sang Create Bill kag pagdihon sang first bill nga mangin kasuguan. Akong fifth bill nga may kasuguan ang guide o kung Government Financial Institutions Unified Initiatives to Distress Enterprises for Economic Recovery Bill ang kinahanglanon man agud nga mapasanyog ang ekonomiya kag makabalik sa impact sang COVID-19. Ang guide bill nagatuyo man nga makahatag sang fundings para sa mga MSMEs paagi sa butang sang kapital sa mga bangko sang gobyerno para sa Land Bank of the Philippines kag Development Bank of the Philippines. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollars, 48 pesos and 96 centavos, Singapore dollar, 36 pesos and 95 centavos, ang Hong Kong dollar, 6 pesos and 31 centavos. Kag sa ato naman yung balita, entertainment action boy, pwerte ginang pagpalangga ni Lady Gaga sa iya mga ido action boy. Kasi syempre hindi man basta-basta nga ido. French Bulldog ang breed ni action boy. Damo mga klase bulldog naman, may American Bulldog, may French Bulldog. Ay, ano siya action boy? Araw mga cute. Araw nan. Gagmay siya kaayo. Do corgi bala action boy. Pero ang babay lang galing ti Bulldog gidya. Bulldog gidya. Oo. Kaya man action boy, ang iya ihatag nga padya para lang gid mabalik ang iya ido. Nadula? Ginkawat, actually. $500,000. Wow! Imagine, pwerte nga pagpalangga iya sa iya ido. Action Daw layo, boy. Isipa, daw layo sa tsura ni Charm kag ni Kuano. Yan, ito sa ako, no? I-check to be ba si Aro sa panokoy. Ikaw na mo amo, tali ito tsura ni Charm. Mabulong siya nga rin, mo din sa ako, no? $500,000? Alam mo, sunggod yun si Charm. Sacrifice to si Charm. 25 million? Bakit hindi mo na si Charm? Pwerte. Action boy, ginkawat niyang iya ido, samtang iya bala nga guard bala, ang iya nga dog walker, may dog walker pag siya ginalagaw-lagaw sa sa guasang Hollywood o subdivision igor or something kasi mga balay balay sang mga artista dabla sa may Beverly Hills dako na nga Hollywood nga lain pa ginaya sa bukid na ang mga sa Beverly Hills bala mga Hollywood stars mga dumay balay da si Manny Pacquiao no Beverly Hills the So man action boy nagalakat-lakat ang iya sini nga dog walker, 3 kabilog actually nga ido ang uyat. So gintiro ya action boy sa mga kawatan. Gintiro sa mga kawatan dog walker. So tiging kwato nilang duha ka ido ni Lady Gaga amo tong French Bulldog kag may nabilin nga isa. May lang wala man napatay action boy ang iya nga dog walker kay ginabulong man subong sa ospital. Kag sang natabo ni action boy si Lady Gaga ara sa Rome. Oo. Sa kwarto niya? Rome! Hindi Rome! Sa Roma! Italy. Oo. Kasabi. Raga po ng Rome sa Italy? Wala sa ilo? Wala pagin sa ilo sa Panokoy so far. So, ang action boy, ang ngalan isang iya ido, si Gustav, kag si Koji. Timo Charm do kalayo. Pagin sa ngalan do kalayo. So, ang iya padya, yagali, kung mabalik, $500,000. Gid action boy. More or less, mga 25 milyones di sa atin. Ipatry mo bi retoke si Charm. Kuha ko di si Charm, guri pa face facelift. Ay, sorry lang. Nagtarabugi daw. So, sige, action boy. Kapag patani, kay action boy, hindi ni basta-basta balaya nga basta amo ka gini ka love mo balang ido. Pwerte gina action boy, meron gina iba niya panginmat yan, gina nila yung mga ido nila action boy. Kag meron man iba niya gakabuhi, kaya nila mabuhi, yung nga upod nilang ido lang nila. Diba? Yes, correct. Amo na sila ang ginatawag ng mga dog parents gidya. Dog parents. Kaya ang mga dog lover kiss ako no gani iya do pa na iya do may tendency pa na iya nga do hindi gidla amo na ka anong ila pagpalangga gidla sa dog. Si Tarko ko may do man ang breed ko dog sing. Ha? Dog sing. Dog sing. Ano na say? Dog sing? Gakanta guro ido ya. Ako na para dog sing abi ko gakanta gid. Why nagakanta ang ido ni Torco ga kuan sa tukar banda bla. Galing. Drums. Habali din sa action boy mga mga doggerist.
Duggerist. Ang mga parents, balas ang dog. May bulldog man kuno sa kuan, may bulldog man kuno sa NU. Sa? NU. Di ng NU, ya. National University. Ah! Ay niya, di nang niya. Okay. Sige. Balita sa sports. Game pakunahan ng Rudy Gobert kag Jordan Clarkson sa tag 18 puntos ang Utah Jazz para magdaog batok sa defending champion nga Los Angeles Lakers sa score 114-89. Inuna ay ka-22 nga pagdaog sa Jazz sa ilas ni katapusan nga 24 kahampang. Naka-record man si Gobert sa siyam ka rebound samtang suporta man sa Bojan Bogdanovic nga may 15 puntos. Mike Conley nga may 14, 8 ka rebounds, 8 ka assist kag Donovan Mitchell nga may 13 puntos. Sa Lakers, si LeBron James ang may 19 puntos samtang si Montrezl Harrell ang may 16 puntos. Ini ay kapat sa sunod-sunod nga pagkapyerde sa LA Lakers kay ikalima na sa anom nila sini katapusan nga hampang. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa atong mga action! Yes! Action boy! Yes! Sino na gani? Yes! Nawala siya. Sige, gracias Harita Obidalia. Good morning. Good morning. Yes, happy Friday everyone. Buwas Brad ako ng weekend na. t-shirt ko sa Energy Fans Club. Si Nombal. Si Ma'am Hi, Van. Joms. Good morning. Si Ma'am Van. Si Ma'am Van. Sige May design na to sa yung padala daw ka namin. Ay, gali. May design siya yung padala. Sige. Lantawon tabi. Anyway, may pag-anik yapon na subungan kwan. Ang tarpaulin, t-shirt pa yan, Naglabot na sobra isa gatos lapit na to 200 sa atang member sa group na Action Boy sa Facebook sa Energy Fans. Dinasala pa na mayo ni Dennis. Puwerte nga sala ay. Dinasala, hindi ka dali makasulod. Stricto sa presidente. Puwerte ka stricto. Piyo. Sige, dance. Laban lang sa life. Ang importante, mahalaga. Ang importante, mahalaga. Yes, so mo ginada importante. Ang mahalaga. And important. So, sa atong nga balita, Special Action Boy, ariyo, so may mga plano, bala magbakal sa house and lot. Mga tips, Action Boy, kung paano nila hibaloon, bala nga, do ka namin, bala sang iluan nila. Sang baklo nila. Environment. Of course, kitagin man niya tanan Action Boy, mayara giti sang, kung magbakagin man sang balay. Di ba, ikaw, pag baka mo sang balay, gina-consider mo man guro kung ano dang imo mga tupad or... Away na. Bakal ko, sa duwara lang, makasama sarangan. Hindi ka pasakay. Basta daw masarangan mo lang. Why na kuya pasubong yakin lang, hindi consider mo na ang environment. Yes. Kasi kung makakaingo mo da, mga riding in tandem, mga drug lord. Oo na, delikado kinakatawa. Madalahig ka pa na. Chikon mo da. Ang naako gidya para isa pa gidya sa importante is tanawon mo kung mag-ulan ba siga baha. Yes, amo gin-action boy. Importante gina siya. Kabudlay ka tama gid. Labi na okay lang kung magbaha nga sagwa. Lain magsulod pa yung sinyo bala Action Boy. Ang mga pinaka lain sa tanan. Iyawan kay ginapanghakwat sa kung magbaha na sala-sala ka ang ref hindi mo madala. So muna dumadala mo na mong no. Man siya ginatawag nga adrenaline rush. So kung mo gina-check mo ginamayo basi kung gina-istara na sa mga murto. Naman na. Kaya basi bala kung magkaagahon, wala man basi blaga katulog ka blaya sa kwarto mo. Or cabinet mo open. Cabinet mo open. Magahibi sa cabinet. Tapos ang kwarto mo may tamo sa imong bintana. Ay nano mo naman. Di check mo na gani. Or basi gusto mo yan nga kung mag-star ka sa balay nga tulog sa kwarto mo yung tamo. Inaya sa mga balay madulag yung pagkaulay mo. Sa mga balay na Action Boy nga mga ginsalo mo na bala nga balay, mga second hand. Basi mga haunted house bala na. So, i-check with Mayo. Kita ka na sang Conjuring na bala nga movie. Huwag ko na basta kuya, sa babaw sang aparador. Hindi mo kuya pag ipamangkuton sa mga horror movies kay never yung kalanta horror movies. Okay. Amo pa na horror. Kaya katanaw kuya pelikula para mag-enjoy, hindi para magpakulba. Kaya hindi para magpakibot. Kaya ang Conjuring, feeling ko nalantawan mo con after. Ano sa con after man? Con era, Conjuring. Okay. Conjuring. Wala ka lantaw sa con after. Con after, wala.
So, Kasi Conjuring. feeling ko kung after guro nakakita ko, pero Conjuring daw ay. So, ang Conjuring na Action Boy, naglantaw kami na sa ako mga classmates. Mga alas 12, pa sa kagahon. Naglantaw ka muna tapos magsiniyagit ka mo. Oo, ito normal. Malantaw kag manabo. Sa mga into, mo malantaw tapos manago. Siyempre, normal. Mga ni Action Boy yung magsyagit-syagit. Kaya kung alagan kong grabe, lalay ka na emosyon kung hindi ka ganyan magsyagit-syagit. Di pala hindi magsyagit, hindi ka maglantaw eh. Sakto na Action Boy. Kay kasabad sa Tupad Balay, no? Sige. Sorry, ani Action Boy, una-una, gid Action Boy, ang imo'y consider, ang maghimo kas ang imo bala handom nga Tupad Balay. So, anong gusto, handom mo nga Tupad Balay? Action Boy, anong handom mo nga Tupad Balay? Ang kapangatag sudan. Inakula ko sudan, madulong sa sudan niya. Pre! May laswa ko di ba? Tindo ka namin, ay nga Tupad Balay. Damo sa back, pre! Ay, ay na, ano mo naman. Mamukha pa na biyo, no? Tapos sa back, tagaan niya ka sa kuhan, tapos singgit ka nung pagkatapos mo kaon sang laswa, singgit ka man. Pre! Regaw raw man to yung laswa. Ay, kalain. Kalain mo tasa, no? Ay, kalain gini. Ikaw nangita ka mayo nga kaingod, tapos ikaw gali hindi mayo. Na. Namo pa ginang lain da. So, pre, salad mo, pre, daw kulang man to Nestle cream. Ay, kalain sang kulang. Oo, tapos katig-apa sang pag, sang macaroni. Ano mo na, pre man. Ano panglaga na, pre man. Oo. Kung tagaan ka lang na. Yes. Sa mo nang pigaw ng mga kaingad. Amo na pinaka-baskugan niya batasan, Action Boy. So, amo na siya, i-consider mo kita na yung mga Tupad Balay. Oo, lang taon mo, Action Boy. Medyo uro-usisa, kada vlog gawahaw. Pag, siyempre, malakad ka magit sa lugar. Kung masaylo ko da balaw, hindi ma-investigate ka. Kung kanda, medyo background check. Background check ka na. Hindi na siya, kung na sa mayo man na sa kaingon. Yung basta kung maghulam siya, hindi lang gid siya pagpahulam lang kay nahuya na sa magbayan. Yung muluyaon na sa kadaan. Hindi lang niya mahuluyaon na sa bayranay. May kaisog na siya pangutang, maghulam. Pero galing kayo ng mahuluyaon sa magbayan. Aware ka na? At least aware ka. Aware ka. Simo, hindi lang ko da mag-star guru. Isang lugar nga ng pahulam laya. Kaya ikaw magaling mangulam. Ay kakabalan. Ito yung mayo Action Boy. Ikaw pa ya. Siyempre. So, next Action Boy, i-check mo man ang serbisyo publiko. Example, lapit sa police station, naman na Action Boy, kay just in case bala may mga emerhensya, lapit sa hospital, naman Action Boy, para do ka, basta may National Library no? Do ka namin, wala mo na blado ka, makahatag man bala sa aton sang benefits, man bala Action Boy. Inaya ko may budget kapag hindi na sa pagpilit sa balay. Kung wala, giguro ti laban sa sige na lang. Pliti. Basta masarangan lang. Amo man ay importante Action Boy. And then next, sisaon mo man ang problema sang lugar. Kaya basta matingala ka, nga kadamo di sang house for sale, mga damo nag-close nga businesses, ano man, basta damo di kawatan, damo di mga riding in tandem, gapang buslot kilid. Niya basta din sila nag-reunion. Namo na siya Action Boy. So, i-consider mo gid na Action Boy. Correct man. Kahit syempre para man sa imo. Niya basta damo di mga akyat bahay. Kaya tingala kagid blow. Lado ka, tapos barato lang. Doon mo apartment or balay, nga do ka for sale, for rent. Tapos, mga businesses do pigaw, do wala mayo di check mo na. Kahit pag-check mo, galit mo, kaya mga tao, galit di ko magnegosyo, galit siya mag-janggi, kalaban utang. Ano man na. So, butakan mo lang nga, buwas lang utang. Pwede ka utang, pero buwas lang. Stop. Pwede utang, advance bayad. Pwede utang, advance bayad. Bayad ka subong kay boss po utangon. Utangon, taga-prokila, may deposit ka di. May deposit ka. Siyempre, Action Boy, pila man na balang ginansya sa mga tiyanggi-tiyanggi, di ba? Mga 2, 3, 5. Doon gagi ko tiyanggi sa muna. Pero mo na to, Action Boy. Magkita mo, section 8 din, kaya kita, kadamit rin tiyanggi sa New Center. Sige, mga kotonta siya pila ginansya sa iya, baligya. Ano nang kaya Action 8 din, tiyanggi, kadamit rin tiyanggi. So,
may mga energy Piso-piso drink. lang kuno yaginan siya. Nya ko alanda, nya action boy ko alanda ko magkuhan ka nang bilin mo lang bayad. Bayadan, bilin lang bayad. Nya bilin mo lang bayad. Do kami ni Honesty Store sa Honesty Batanes. store. Honesty store, oo. True. So, kuha ka lang to ko na nung imong makunan, kag bilin ng ding bayad dayon. May box man siya nga kuhan. May box man siya. Very Very business-minded did si Action Eden. Oo, bongga gid siya ya. Ang hindi honest kuno mabaog. Ang ang koko, piyo ako na nga mabaog. Okay, sige. Ay delikado na siya kung magkarabaog tadita na. Boss si Action Eden naman. Boss siya naman. So, yan ang Pag-make sure pagbabago. yun lang ni boss nga makapaligo gid siya. before siya Ay, sorry din. Abis ako, hoy. Pinoy ako. Okay. Hala, ragali ako ni Eloisa Galantaw. Good morning. Jean Gacho Cabato. Malapit na yung birthday. Ma-countdown ta sa yung birthday. Ma-countdown. Yung patumba siya guro baka, pero patindogon niya lang after. Bongga. Pwede ka mga tumba baka sa iban eh. Baka sa iban. Baka sa iban. May nakita ko to sa iyang neighbor mo. May nakita ko to sa Facebook, balahaw. Tika may mga baka, mga baby, bilang nga baka, as tong adalan. Huwag na bala pinasulod siya sa lakayan. Wala mo na nakita? Ay, kasad. Sige. Standby na kita mga ka-action sa Action Hotline, Direction Art Tayhopon. Ang inyo naman rin news team. Action Dorel Cabal. Kag-action na Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.